Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Setyembre 12, 2023. Punong barangay Kabulong Oeste nagpangandam batok sa acute gastroenteritis. Provincial COMELEC nagpatigayan ka 2nd District Coordinating Conference. PAPCOM nagpatigayan ka Program Design Workshop kag CapDev Needs Assessment ka PPDP. Mayor Doc sa Provincial ginapahanumdum ang mga kabataan nga sa ila nakasalalay ang estado Cabanwa sa ulihi. Vice Mayor counterpart na napakigbahin sa eksperyensya. Santa Barbara Traffic Head Parian ginahiyo ang paghangup sa pagpasarado ka U-turn slot sa tubang gas station sa Bangadama. Bunga kakatmon pwede ilapot sa sudan kag himuon nga pampaaslom. Nagapangandam si punong barangay Larry de Atras, Kabulong Oeste sa iya mga pumuluyong alikawan anay ang pag-count ka street food nga ginabaliya ka ambulant vendors nga wala sa may mga sanitary permits. Tungod may 112 nga na-record sa ila barangay nga nagsupreher sa ginasuspetsahan nga acute gastroenteritis o kung diarrhea. Kagduwa ang na-confine sa ospital. Initutub nga ginausisa pa ang ginhalinan sini. Punong barangay Kabulong Oeste ay nagpangandam batok acute gastroenteritis. Ginpangunahan ni Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Ronaldo Palomo ang ginhiwat nga 2nd District Coordinating Conference sa Banwa, Santa Barbara, Setyembre 12, 2023. Kagangin patigayon ka Provincial COMELEC kagintabungan man ka mga election officers, municipal treasurers, hepe kakapulisan, MLGOO kag MDRRMO kawalo kakabanwanan sa bilog nga segundong distrito. Iniagot pagambala ng mga preparasyon para sa palabuton nga barangay kag SK election sa Oktubre 30, 2023. Gintalakay man ang deployment matrix sa security personnel ka IPPO kung sa diin 2035 ang kabugusan nga deployable number of personnel ang mayara ang IPPO, apang 3,572 ang required. Provincial COMELEC nagpatigayon ka 2nd District Coordinating Conference. Nagapatigayon ka Program Design Workshop kag CapDev Needs Assessment ka Philippine Population and Development Program o kan PPDP para ang Commission on Population o kan POPCOM sugod Setyembre 12 tubto Setyembre 14 sa Santa Barbara National Comprehensive High School Alumni Hall. Ini ang gintambungan ng Planning Officer 1, Acting Information Officer 2, Mr. Richard Maguliado, Warehouse Assistant Remar Victore, Information Officer 1, Ms. Florianta Kuban, MLGOO Josephus Zotico de Sulong, Municipal Administrator Alfredo Alasas, MSWD Olani Somsho, MPDO Vincent Losaya, Budget Officer Victoria Sumalde, Executive Assistant Juan Jose Farul III, kag DepEd Representative. POPCOM nagpatigayon ka Program Design Workshop kag CapDev Needs Assessment ka PPDP. Suno kay Mayor Doc Dennis Superficial panumdumunkit ka mga kabataan nga sa ila nakasalalay ang well-being o kung ang estado Cabanwa sa ulihi. Gani magluwas nga dapat mangin matutom sa pag-eskwela, dapat may direksyon sa kabuhi. Kung gusto nga magserbisyo sa Banwa, dapat gid nga may plano para naman sa masunod nga henerasyon. Kagang isa sa mga kalidad nga dapat may ara ang isang opisyal, amo nga dapat mapasensyoso. Magluwas sa mga pahanumdum ni Mayor sa Superficial sa mga kabataan, ginatagan man oportunidad ang mga kabataan nga magpamangkot kay Mayor Doc kabayan sa mga katungdanan bilang isa ka mayor. Kung paano ginamanage ang oras, kag kung ano ang mga rason nga luyag niya magserbisyo sa Banwa. Sa municipality, we're talking about the well-being of the municipality. Now, when we say well-being, the state of the
sa bawat. Okay? Mayor Doc Superficial ginapahanumdum nga ang mga kabataan nga sa ila nakasalanay ang estado kabanwa sa ulihi. Nagpakigbahin ka eksperyensya kag obserbasyon si Miss Princess Angela Sudaria, counterpart ni Vice Mayor Isabela Makino, sa unang adlaw sini bilang isa ka Boy and Girl Official 2023. Sino kay Miss Sudaria iyan ay baluan kung paano ginaubra ka mga sangguniang bayan members, kag kung paano ginadeliberate kung ginaplanuhan ang mga ginadusok nga ordinansa antes ini maaprubahan kag iga-implementar sa banwa. Pamatian pag ni Miss Daria sa interview ni Eugen Albert Savaris. So, it's a great experience kay napalaan naman kung ano ang ginaubra ko nga as member kag sa ating Vice Mayor, naman naman nga kung paano galing nandahan mo ang mga ordinance, kung paano nandahan ginaplanuhan kiniratigmayad ang ordinance na i-implement sa atin ang municipality. Vice Mayor counterpart nagpakigbahin ka eksperyensya. Ginahingyo ang paghangop ka publiko sa tion kapag pasarado kay U-turn slot sa atubangan ka Total Gas Station kag Mercury Drugstore sa Bangadama kag ang pagbakbak sa unan sini. Suno kay Santa Barbara Traffic and Management Unit Head Nestor Parian may permiso na halin sa DPWH ang ini nga lihok kag posible sa masunod nga semana pagasugudan ini. Pamatian ang interview og Ray Shudina kay Traffic Head Parian. Ang ginapalinton ko sa tanan nga mga driver dire sa Santa Barbara, single ka man, tricycle ka man, o kon four-wheel drive, ginapamahan ko kaninyo nga sa sinimana nga dya, isirador naman dyan sa tubang ka Mercury ang U-turn slot. Diretso naman to sa urunan mga 15 hasta 20 metros. Kagtuya naman kami mabuhang nga himuon U-turn slot. Santa Barbara Traffic Head Parian ginahingyo ang paghangop sa pagpasarado kay U-turn slot sa atubang ka gas station sa Bangadama. Sa tuyo ka barangay nutrition scholars sa BNS sa Santa Barbara nga ma-develop ang slow food movement. Paagi sa pagpasangkad ka awareness o kung ihibalo, kabahin sa mga benepisyo ka slow food kag importansya ka local, sustainable kag traditional food practices. Ang BNS kaupod ang Municipal Tourism Office kag Department Heads ang nagpatigayon kag cooking exhibition Setyembre 12, 2023. Kag ini ang ginpasakupan kapulo kag grupo kag naghimo kasudan kun dapli nga may lakot nga katmon bilang isa ka ingredient pareho ka sinigang, pakbet, pinirito kag sinugba nga bangros. Tinutuan ginataan nga gabi kag iban pa. Bunga kakatmon pwede lakot nga sudan, kag himuon nga pampaaslom. Kag amuyad to ang natipon nga balita subong adlaw. Tubtubwa sa parang nga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.